Sa number 4, sa Moises Padilla, tigayon na piyansa ang Vice Mayor, 3 ka mga konsehal, punong barangay kag bana sini angot sa kaso nga murder nga ginpasaka batok sa ila. Ini ang ginakalipay kag ginaabi-abi ni Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo sang Sabado na release gikan sa National Bureau of Investigation Custody sa Vice Mayor Ian Villaflor kag Councilor Jimmy Don Plaza. Sang Biyernes naman na release gikan sa Moises Padilla PNP sa Councilor Morito Flores kag Vincent Garcia, punong barangay Feli Villaflor sang Quintin Remo kag bana sini nga si Jonathan. Sila nagpiyansa sang tig 200,000 pesos sa korte. Suno kay Yulo, tigayo na nga makabalik sa normal ang ilang kabuhi bisan pa ang pag-function sang sangguniang bayan. Na-re-elect suno kay Yulo ang Vice Alcalde kag si Konsehal Garcia. Nagapati si Garcia Yulo nga ang anom ang ginpatu-patuan lang angot sa pagpatay kay Moises Padilla Councilor Jolomar o kun Holomar Hilario sang 2019. Ano may parigod kami parang after sila ka month na sa na sila pag mabalik mo sa normal ang mga buhay nila, maupo na sila mga pamilya. Oo. Ang napo ang kalipayan.